Mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakabig
ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Bag. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 23 sa bulan na sa Disyembre sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 2 ka adlaw na lamang ang nabilino kung 2 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto nakita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, mga tumuluo. Kinapahanumdom nga mangina maapon kaangay ni Hesukristo kadungan sa ikawalo nga adlaw sang simbang gabi. Executive Secretary ni Attorney Danny Pondevilla kag persona nga nagsugat sa iya matapos ang krimen negatibo sa gunpowder burns. 4 ka bulan nga extension sang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation bilang garbage collector sa Bacolod. Aprobado na sang sangguniang panlungsod. Sa balita national, December 26, gindeklar ni President Bongbong Marcos nga special non-working day. Mga pasahero nga nag-abot sa Pilipinas subong holiday season nagadangat sa 35,000 kada adlaw. Philippine Ports Authority nagalaom nga magadangat sa 57 ka milyon ng mga pasahero sa mga pantalan subong nga bulan. Sa balita international, Russia nagpanindugan nga nagabalibad ang presidente sang US kag Ukraine nga magpamati sa ila concerns. Sa balita nga special, Santa Claus nang dakop sang pila ka mga durugista sa Peru. Sa balita sa negosyo, Fund Life sang Social Security System ginalauman nga magadugay tubtob sa tuig 2000 akon 2053. Sa balita sa inampang, football superstar nga si Lionel Messi magapabilin sa Paris Saint-Germain matapos nag-champion ang Argentina sa 2022 FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, Cherepay Picache nagtuldok na sa mga report nga nagbulagay sila sang kahagugma nga si Ido Manzano. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbungan nga mga headlines sa karon sa ilin sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron sa ilin sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Sa ikawalo nga adlaw sang Misa de Aguinaldo, ginpahanumdom nga dapat nga maghupot kita sang panimuot nga maabi-abihon kaangay ni Ginoong Hesukristo kag Juan Bautista. Sa humiliya ni Reverend Father Rafael Baha sang Triumph of the Holy Cross Parish, ang tema ang nahanungod sa pagkatinugyanan kag ang maabi-abihon nga simbahan o kon ang stewardship and a welcoming church. Ginpahanumdum sini nga ang paghigugma sang Ginoo wala sang pinilian kundi para sa tanan. Patag ni Father Baha nga ang Dios ang nagaabi-abi sa tanan bangod palangga sini ang tanan nga tawo kagamo ang dapat naton nga panguyatan nga kamatuoran. Pahanumduman sini nga bilang tinugyanan nga simbahan. Dapat man nga may maabi-abihon nga panimuot nga para sa tanan kag wala sang limitasyon kaangay kay Ginoong
Ginoong Hesus. Dugang pasini nga dapat makahibaluman kita magpamati sa mga wala sang tingog nga mga katawhan sa pamilya, sosyedad o kon sa komunidad. Patag ni Father Baha nga ini ang tinutuyo sa Ginoo kon sa diin gintingob sini ang tanan sa iya nga panong bangod ang tanan ang may espesyal nga lugar sa iya gipusuon. Magluwas kay Ginoong Hesus ang ikawalo nga adlaw sang Misa de Gallo. Ang nagatudlo man nga dapat naton mangin modelo si Juan Bautista sa pagka maabi-abihon kag pagka masinulundon. Sunod diri si Juan Bautista ang nangin maisog kung sa diin wala ini nahadlok sa paghambal kag pagdampig sa kamaturan bisan pa siya ang ginpriso kag napatay. Ini ang hangkat man para sa aton nga kaangay kay Juan Bautista, dapat man kita nga mangin maisog sa pagsugid kag pagdampig sa kamaturan. Patag ni Father Baha nga ang kagarutan kag kagamo sa palibot ang kun kay isa nagaluntad bangod apisar nga may mga maayo nga tawo apang ang mga ini ang nagahipos lamang kag wala sang may ginabuhat. Dugang pasini nga dapat man kita mangin na mapainubuson kaangay kay Juan Bautista apisar nga ini ang tanyag kag madamo sang nagapalapit sa iya apang siguro sini nga mapreparar ang dalan sang Ginoo nga indi siya ang mangin center of attention. Kaangay kay Juan Bautista pahanumdom ni Father Baha nga dapat man kita nga mangin mapainubuson ano man ang ginabuhat kag anuman ang mayara sa aton. Ini bangod ang tanan nga mayara sa aton ang indi mismo aton kundi gintugyan lamang sang Dios. Magluwas diri si Juan Bautista ang nagtudlo man nahanungod sa paghinulsol sa nahimo ang kasalanan. Patag ni Father Baha nga bisan ano kaluhod-luhod kag pagsimba kun wala nagahinulsol kag wala nagasunod. Ini ang wala man gihapon sang kapuslanan. Dugang pasini nga dapat man nga makita sa aton ang burning desire sa pagbantala sang mensahe sang ebanghelyo sa diin man nga patag sa pamilya, komunidad o kun sa simbahan. Pahanumdom ni Father Baha nga wala sang dapat makaagaw sang aton atensyon sa pagbuhat sa mga gintugyan sang Dios. Bilang tinugyanan sang aton simbahan, dapat ma-develop man naton ang isa ka panimuot nga maabi-abihon kasubong sang aton Ginoong Hesukristo, kasubong ni San Juan Bautista. Ang Christmas hindi lamang para sa pinili ng mga individual, not only for a particular group of people, but ang Christmas, ang gugma sang Dios para sa tanan nga katawhan sang Dios. Kay ang gugma sang Dios wala sang pili, wala sang boundary, wala sang kondisyon. Ang kabayan sang humiliya ni Reverend Father Rafael Baha sang Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang negatibo ang resulta sang paraffin test nga ginpatigayon sa Executive Secretary ni Attorney Danny Pondevilla kag sa persona nga nagsugat diri sang siya ang nadula samtang nagapadayon ang investigasyon sang Martes sang gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Junito Pastrana, apisar nga negatibo ang resulta sang duha, wala ini nagapatimaan nga natapos ang investigasyon. Suno sa iya sila ang magapangita pa sang iban nga avenue kag mga circumstansya nga sarang makonsiderar. Samtang handa naman ang cellphone nga gingamit ni Pondevilla sang natabo ang krimen para sa digital forensic examination. Ang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative o sang Nuneco ang ginluthang patay sa sulod sang iya salakyan sa bahin sang Basket, Bacolod sa 16th Lacson Street, Bacolod City sang Martes sang gabi. Para ng aton nga result sang paraffin pero negative ang both person nga pa-undergo ta sang test. So it doesn't mean nga nag-end na dayon ang investigasyon. So there are still other avenue nga mga circumstances nga makonsider pa Japon naton. Ang phone isa na. Ara na ready na for digital forensic examination. Nabatian si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang officer in charge sa Bacolod Police Station 2. Samtang naprubahan na sa sangguniang panlungsod ang 4 ka bulan nga extension sang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation bilang garbage collector sang Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Laws and Ordinances, ini ang kabahin sang orihinal nga kontrata sang syudad para sa subong nga tuig. Kaya gagud mahatagan sang ligwa ang Bids and Awards Committee nga makapatigayon sang bidding sa masunod nga tuig. Aminado man ang konsehal nga madamo sang reklamo ang mga pumuluyo tuhoy sa lapses sang IPM sa pagkolekta sang basura. Kaga maskin maglibot lamang ini sa syudad, iyagid makitaan ang lapses sa collection. Apang suno siya, hindi ini makapugong agud nga liwat nga makapagringbahin ang IPM Construction and Development Corporation sa bidding sa masunod nga tuig. May provision sa kontrata nga we have the option to extend a maximum of 4 months. So ginpakamaayo na ni Mayor Aldi nga i-extend ang kontrata not just for collection but also maintenance and operation.
the sanitary landfill. Gina-explore pa ni Mayor Albi ang mga options nga either extend to the IPM or look for a new provider. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances sa Sangguniang Panlunsod. Pasado na sa sangguniang panglunsod ang ordinansa nga naghatag sang tax relief sa mga may delinquency sa ila real property taxes para sa tuig 2023. Suno kay Councilor Al Victor Espino, chairman sa Committee on Laws and Ordinances, aprobado na ang nasambit nga ordinansa sa third and final reading. Suno kay Espino sa tuig 2022, napasarman ang kaangay nga ordinansa kag nakaganar ang syudad sang kapin 44 million pesos. Sunod diri ang makabayad sang full sa ila real property taxes humalin Enero tuig 2023, tubtob Marso 31 tuig 2023 ang matagan sang 100% condonation sa tanan nga penalties, interest kag charges sa ila delinquency, samtang ang magabayad naman humalin Abril 1 tubtob Hunyo 30 tuig 2023 ang full ang makaangkon sang 50% condonation. Nagapanawagan ini sa mga may delinquency sa real property taxes nga igrab ang nasambit nga oportunidad agud mabuligan ang syudad kag makomply man ang ila mga balayran. The jobs opportunity both ways, no? Mabuligan nato ng syudad ng Bacolod and at the same time maka-fulfill kita sang aton mga kinahanglan sa syudad, and of course ma-free nato ng atong nga mga real property tax agencies. Si Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Laws and Ordinances sa Sangguniang Panglunsod. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, wala na sang kabuhi sang masapuan ang tatlo ka mga magkimata matapos ginaligar kawatan kag ginpatay sila nga puluyan sa sitio Cambilo, Barangay Nahandiga, Zamboanguita, Negros Oriental sang Disyembre 20, 2022, alas 10 sang aga. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod Police Executive Master Sergeant Anacleta Noynay, investigator in case, ginikilala ang mga biktima nga Sanday Pedro Catalonia, 70 anyos, asawa sini nga si Servana Catalonia, 65 anyos, sa ila bata nga si Marites Catalonia, 43 anyos. Sunod siya nagpadulong ang isa ka bata nga lalaki sa mga biktima sa ilang balay agod nga mag-uli kuntani sang grass sprayer, kag nakita na lamang sini nga nagahamyangon na ang tatlo. May mga pasa kaga wala na sang kabuhi. Wala naman ang mga inisang pilas nga tugas ang pagpanglutang o kon pagpamuno. Ginalantaw sang kapulisan nga pagpangawat ang motibo sang krimen bangod wala na sa balay ang 20,000 pesos nga kwarta sa mga biktima kag nagalapta ang ilang mga kagamitan. Sa karon wala pa sang suspitsado apang mayara na sang person of interest ang mga otoridad. May tatlong biktima, mag-asawa at saka anak. Ang nangyari sa kanila, may mga pasa yung katawan nila at nakita sila ng kanilang anak, isang anak nila na wala ng buhay. Ang kaban sa pagpayag na Police Executive Master Sergeant Anacleta Noynay, investigator on case. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligistak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakabamo aton nga mga balita lokal. Karon bantayan naman naton mga balita national, international kaiban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid lamang sa pinaka-importante nga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakadto
atuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligan sa tak na alas 6 sa aga. Balik na kita sa ating pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antas natin nga katuan natin mga balita national, international kay iban pa aton danay hibaluon. Ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o Famenyara sa Piakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Salde, kag mga kabombo, alas 3 kaina sang kaagahon, nasiplatan ang low pressure area nga nakabase sa 355 km east-southeast sang Surigao City, Surigao del Norte. Samtang ang northeast monsoon ang makaapekto sa Luzon. Maeksperiensyahan ng magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Camarines Norte, kag Camarines Sur, tugas ang northeast monsoon. Samtang ang Visayas, Palawan kag Nabilinya bahin sang Bicol Region ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tugas sang LPA. Ang Metro Manila kag Nabilinya bahin sang Luzon ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pagulan tugas sang northeast monsoon. Ang Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumulagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatsyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop nga sang hangin sa Luzon kag Visayas padulong sa naminhan na sidlangan nga direksyon. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang ang Mindanao makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan na katungdan. Ang baybayon mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang para santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 28 degrees Celsius, 90% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.1 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 23 to 28 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour nga mostly cloudy. Legazpi, 23 to 26 degrees Celsius, 96% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 4.7 km per hour nga may broken clouds. Tacloban, 23 to 29 degrees Celsius, 98% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.2 km per hour nga may scattered clouds. Davao, 23 to 31 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.6 km per hour nga may few clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:02 subong nga aga kag magatunod alas 5:32 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famin para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan tumakabumbo aton nga weather update kan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o Famen kay karon. Sa ilo naman kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita nasyonal. Gindeklarar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Disyembre 26, 2022 ang adlaw kasunod sang Paskwa bilang adisyonal nga special non-working day sa bug-os nga pungsod. Santo sa Office of the Press Secretary, ang Proclamation number 115 ang magahatag sa mga pumuluyo sang oportunidad nga maselebrar ang holiday kaupod sa ilang tagsa ka mga pamilya kag palangga sa kabuhi. Payag sang opisina nga santo sa Proclamation ni Presidente Marcos, ang mas malawig nga weekend ang makabulig sa tagsa ka pamilya nga makaulupod kag mapabaskog pa ang ilang relasyon para sa mas produktibo nga environment, samtang ini ang makapromote man sang turismo. Dugang pasining ang presidente ang nagmando sa Labor Department nga magpagwa sang circular order sa pag-implementar sang proclamation sa pribado nga sektor. Una na nga nagpagwa si Presidente Marcos sang panibago nga proclamation nga naga-revise sa listahan sang regular holidays kag nagdugang sang pila ka mga special non-working day para sa 2023. Sa pagpirma sa Proclamation number 90, ginpahig ni Presidente Marcos nga kinahanglan sundon ang Principle of Economics pinaagi sa pag-implementar sang mas malawig nga weekend nga makapanugyan sang domestic travel kag makapasanyog pa sang tourism expenditure sa pungsod. Sa revised list sang 2023 holidays, ang regular holidays ang ginilakpan sang Enero 1, New Year's Day, Abril 6, Monday, Thursday, Abril 7, Good Friday, Abril 10, Araw ng Kagitingan, Mayo 1, Labor Day,
Hunyo 12, Independence Day. Agosto 28, National Heroes Day. Nobyembre 27, Bonifacio Day. Disyembre 25, Christmas Day. Kag Disyembre 30, Rizal Day. Samtang ang special non-working days naman ang ginlakapan sa Pebrero 25, EDSA People Power Revolution Anniversary. Abril 8, Black Saturday. Agosto 21, Ninoy Aquino Day. Nobyembre 1, All Saints Day. Disyembre 8, Feast of the Immaculate Conception of Mary. Kag Disyembre 31, Last Day of the Year. Samtang nagdugang maninis ang duha ka mga special non-working days nga ginalakapan sang Enero 1 kag Nobyembre 2. Gindugang ni Presidente Marcos ang Enero 2 bilang additional nga special non-working day bilang konsiderasyon sa mga Pilipino nga magbisita sa ilang mga himata sa pagselebra sang bag-ong tuig, kasubong man agad nga mahatagan pa sang mas malawig nga tion sa tagsa ka mga pamilya. Samtang hindi magnubo sa 35,000 ka mga pasahero ang nag-abot sa Pilipinas kada adlaw karon nga nagahilapit na ang holiday season. Suno kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, full force na ang ilang mga personnel agud masiguro ang matawhay nga dalagan sang operasyon sa mga airports sang pungsod karon nga nagadangat na sa 35,000 kada adlaw ang international arrivals samtang yara naman sa kapin 29,000 ang departures. Payag sini nga tanan nga counters ang may taho kag ang mga pasahero ang ginaproseso sa sulod sang 45-second international standard. Dugang pasining operational naman ang e-gates nga nagapanubo sang processing time sa 8 ka segundo para sa mga Pilipino. Nagapati si Tansinco nga ang reported nga pagbaha sang numero sang travelers ang senyales nga nagabalik na ang worldwide tourism. Sunod rin nagtambong sila sang Immigration Forum sa Japan sang damlag lamang kung sa diin gindiskusyonan nila kaupod sa iban nga immigration agencies worldwide ang nahanungod sa maathag nga pagsaka sang travelers kung sa diin madamo sang nagreport sang malaba nga immigration line sa ilatag sa ka mga pungsod. Naibaluan nga ginanunsya sang Bureau of Immigration sang Nobyembre nga hindi nila pagpanugutan sa pagbakasyon ang ilang mga empleyado kadungan sa holiday season bangod sa ginalauman na nga pagbunok sang mga pasahero. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginpahayag sang Philippine Ports Authority o kon PPA nga ginalauman nila nga magdangat sa kabugusan nga 55 o 57 ka milyon ang mga tawo nga magabiyahe sa naglain-lain nga mga port sa pungsod subong nga Disyembre. Suno kay PPA spokesperson Eunice Samonte, sila naka-record sang Disyembre 18 sa masobra 50,000 nga mga pasahero, ang pinakamataas na nga daily average nga pasahero subong nga bulan. Payag sini nga sa ilang forecast santo sa data. Magadangat sa 57 milyon ang mga pasahero para sa bug-os nga bulan sang Disyembre. Patag sini nga ginalauman na nga madugangan pa ang pagsaka sang numero, ilabi na nga nadungan sa weekend ang Pasko kag ang bisperas nga Disyembre 24. Sa karon ginpasalig man sini nga maayo pa ang sitwasyon sa gateway ports sa Manila North Harbor kag Port of Batangas. Dugang pasini nga wala man sang port closure kag tanan nga ang mag-operar 24 oras ilabi na sa tion sang holiday rush. Agod masiguro ang kahiluwayan sang publiko ginpayag ni Samonte nga kapin 3,000 nga mga force multipliers ang gindeploy sa nagkalain-lain nga mga pantalan kag sila ang nagakoordinar man sa Philippine Coast Guard o kon PCG. Pahanom dun sini sa mga pumuluyong nga antes magpadulong sa pantalan siguruhon na nga mayara sang nabook nga ticket antes ang pagsakay agud nga malikawan ang delays. Bangod ang mga trans passengers ang masami nga nagatugas ang delay sa biyahe sang mga barko. Paalala po natin sa ating mga kababayan, bago pumunta ng pantalan, siguraduhin na meron na po silang mga ticket na na-i-book na bago sumakay para maiwasan po yung mga delay dahil karaniwan ito po yung ating nagiging cause of delay, yung mga chance passenger natin. Pero maliban po dito ay wala naman po tayong naitatalang iba pang antala ng biyahe at wala pa rin po tayong canceled na biyahe sa mga oras na ito. Ang kabayan sa pagpahayag ni Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte. Oras sa buong Radio Bukal Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon silent mga kita sa detalye na sa ato nagapangunang balita sa luwas sang pungsod. Kadto naman kita sa Russia. Ginakusaran sang Russia ang Ukraine kag Estados Unidos nga nagapabungol-bungol sa ilang mga concerns kasunod sang historic visit ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Washington. Naibaloan nga nakabaton sang heroes welcome si Zelensky sa iyang pagbiyahe sang Miyerkules oras sa Estados Unidos kung sa diin si US President Joe Biden ang nagkomiter sang kapin $1.8 billion nga balor sang military supplies kalakip na ang labing unang Patriot missile defense system. Suno kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov,
Ginakasubo nila nga wala bisan isa kanday President Biden kag President Zelensky ang nakahanda nga magpamati sa concerns sang Russia. Naibaloan nga humalin sa tiniligdan nga mga bidulan ginpahayag sa mga opisyal sa Moscow nga wala nila ginadula ang posibilidad sa paghinun-anon sa Ukraine. Ginbasol sa mga ini ang pagsarado sa diplomatic channel sa bahin ni Zelensky nga nagpahayag nga hindi ini maganegosyar samtang nagapabilin sa gahom si Russian President Vladimir Putin. Suno kay Peskov, wala sila sang may nabatian nga bisan isa sa pahayag nga nagpaandam kay Zelensky batok sa padayon nga pagpangbomba sa mga residential building sa mga banwa kag Minuro sa Donbas kag wala man sang panawagan para sa kalinong. Samtang sa China, nagalinyada ang mga tigulang ang mga pasyente sa ward sa mga ospital sa mga mayor nga syudad sa China. Karon nga ang pungsod ang nagapangatubang sang wave sang COVID-19 cases. Nagduging ang virus sa kabugusan nga China kag ang outbreak ang hindi naman matrack santo sa mga autoridad matapos nga ginuntat ang mandatory mass testing. Isa diri ang senior citizen nga lalaki nga may naka-attach lamang nga breathing tube samtang yara sa stretcher sa emergency department sa isa ka ospital sa Central China. Ginkumpirmar sang paramedic sa Chungking Medical University First Affiliated Hospital nga ang tigulang ang isa ka COVID-19 patient. Dugang pasilinga siya ang naga-pick up sa masobra na pulo ka mga persona kada adlaw kag 80 tubtob 90% sa mga ini ang infected sa COVID-19 samtang kalabanan naman sa mga ini ang senior citizen. Pahayag pasilinga madamo naman sa mga hospital staff o hospital staff nga nagpositibo apang wala sila sang mahimo kundi ang magpadayon sa trabaho. Ang tigulang ang nahibaluan nga nagulat sang tunga sa oras sa antes pa na atinder samtang may anom nga mga kaangay man nga pasyente sa kaingod sini nga kwarto kung sa diin 5 sa mga ini ang may naka-attach nga respirators. Minilyon pa nga mga senior citizens sa China ang hindi pa fully vaccinated nga nagatuga naman sang pagkahangawa nga ang virus ang magapatay sang madamo sa nasambit nga most vulnerable citizens. Kag sa katapusan ng balita international, kanto naman kita sa South Africa. Aminadong isa ka overseas Filipino worker o OFW sa South Africa. Nga hindi sini mabatyagan ang espiritu sang Pasko sa pungsod kag malayo ini kung ikumparar sa selebrasyon sa Pilipinas. Suno kay Bombo International Correspondent Kulesi Kidulet paruganan direkta sa South Africa. May mga Kristiyano kag mga Katoliko man sa pungsod apang malaka lamang makakita sa mga Christmas decorations sa kag mga palupok. Suno siya silang nagapatigay na lamang sang Christmas party sa Philippine Embassy kag may mga grupo man ang mga OFW nga nagatipon-tipon agod nga magselebrar. Suno diri sila ang personal nga naga-decorate sa ilang nga balay kag mayara ang mga inisang poinsettia. Ang South Africa ang ginakabig nga Rainbow Nation bangod sa nagkalain-lain nga mga national teas ang nagapuyo didto kay mayara man sila sang Santa Claus nga naga-costume kon Pasko. Aminado si Purungganan sa nga nahidlaw ini sa mga Filipino foods kon Noche Buena bangod kon Disyembre 24 sang gabi. Wala sila nagahanda kay nagatulog na lamang bangod hindi man ang mga ini makasimba. Ang mga locals naman ang nagaselebrar sang Pasko. Ang wala na nagahanda kay nakakaon na lamang sa mga restaurants. Ang paghahanda po namin sa South Africa is usually hindi namin na ang spirit of Christmas sa South Africa sa Filipino. Pero may mga Christmas party kami ng gaya ng sa embassy, yung mga nag-organize sa embassy namin na Christmas party, doon nag-a-attend kami. At sa mga grupo-grupo na rin namin. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Glessy Kidulit Puruganan. Kag sa balitang espesyal, masami nga sa Christmas holiday, kung makakita sang Santa Claus, ini ang nagakahulugan man sang sorpresa o kung regalo. Apang sa Peru, na sorpresa ang gang sa mga drug dealers, matapos nga hinali lamang ginguba ni Santa kag sang mga elves sini ang piertahan sang sila ang ginpusasan kag ginpangdakop. Suno sa police official nga si David Villanueva, ang mga agents nga nagdisguise bilang Santa Claus o kun white-bearded figure nga gikan sa North Pole kaupod sang pila sini ka mga kabulig, ang nagsulod sa isa ka delikado nga lugar sa Lima nga ginatawag Surquillo para sa drug buy-bust operation. Pahayag ni Villanueva bangod nga Pasko hindi na maka-attract sang atensyon kung makakita sang Santa Claus sa dalanon, gani gingamit nila ini nga bentaha para sa operasyon. Ang grupo ang pawala lamang nga nagpanglakaton sa dalanon tubtob nga sila ang nagpundo sa isa ka balay.
Isa sa mga elf ni Santa ang nagpagawa sang maso kagin martilyo ang front door kag kasunod sini persahan na nila nga ginsulod ang puluyan. Imbis nga sugataon ang mga nagapuyo sa balay sang kalipay, sila ang ginsinggitan sang mga agents nga maghapa sa sulog kag indi maghulag. Ang mga suspesado ang ginalakipan sang 3 kalalaki kag 1 kababayi nga sa umpisa nagpinsar nga sila ang ginahalugan lamang o na ginalahugan lamang. Ang bypass operation ang ginpangalanan nga The Fall of the Chicago Grinch nga ginsunod sa fictional bean monster nga nagkawat sang Paskwa kasubong man ginbasehan sang nickname sang Circilio o kon Little Chicago nga bilang pagsunod sa violente nga mga gangs nga lapnagon sa American City sadtong 1920s. Na-recover sa mga agents ang 6,000 ka mga magagmay nga sachet sang cocaine paste, 104 nga cocaine powder kag 239 nga marijuana. Ang 1 kilo sang cocaine paste ang ginabaligya sa Peru sa balor nga $380 o kon kapin na 21,000 pesos, samtang ang 1 kilo sang pinakapino nga powder ang nagdangat sa balor nga $1,000 o kon masobra 55,000 pesos. Naibaluan nga ang Peru ang isa sa world's biggest cocaine producers kaangay sa Colombia kag Bolivia. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginalauman nga magadugay tungtong sa tuig 2053 ang Fund Life sang Social Security System. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ginpahayag sang Social Security System nga ginalauman nga magdugay tungtong 2053 ang Fund Life sang ahensya. Sunod sa SSS, sa Social Security Act of 2018 nga nagamando sang gradual rate increases, ang Fund Life ang extended tubtub 2044 kag ang latest projections ang naga-indicate nga ini ang nagliwat nga ginpalawig tubtub 2054. Santo sa layi, ang contribution rates para sa mga miyembro sang SSS ang nagsaka sa 1% kada 2 ka tuig sumugod sa 12% sang 2019. Kag ini ang magasaka sa 13% sa tuig 2023, kag 15% sa tuig 2025. Ang mga employers amo ang maga-shoulder sang 1 percentage point increase para sa ilang mga empleyado sa idalom sang bag-o nga rate. Ang share sa mga empleyado ang magapabilin sang 4.5%, samtang ang share sa mga employers ang magasaka sa 9.5% nagikan sa current 8.5%. Nagalaom naman ang mga Employers Confederation of the Philippines nga ipospon ang pagsaka sang rates ng contribution bangod nag-recover pa ang mga negosyo nagikan sa COVID-19 pandemic apang gidepensahan ini sang ahensya kag ginpahayag nga ini ang magabulig sa pagpondo sang mas mataas nga benefit disbursement sa palaabuton. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 9 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 83 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 7 centavos, ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 51 centavos, ang Saudi Arabia real naman may baylo nga 14 pesos and 67 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 63 pesos and 35 centavos tubtub 63 pesos and 45 centavos para sa unleaded, 63 pesos and 55 centavos tubtub 64 pesos and 35 centavos para sa premium, kag 67 pesos and 75 centavos tubtub 70 pesos and 65 centavos para sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. Matapos nga nakuha sang Argentina National Football Team ang kampeonato sa 2022 FIFA World Cup, ginpahayag sang team captain nga si Lionel Messi nga magapabilin ini sa football club nga Paris Saint-Germain. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Inselebrar ni Lionel Messi ang ikadalagaan sa World Cup paagi sa pagpabilin sa Paris Saint-Germain. Ang 35 anyos nga nagpanguna sa kadalagaan sa Argentina sa World Cup batok sa France ang magaperma sa isa ka season nga extension sa iya current deal sa France capital nga maga-expire sa summer. Ginreport sang Le Parisien kag RMC Sports nga si Messi ang makikita kay PSG President Nasser Al-Khelaifi kag iban pa nga top club officials pagkatapos sa World Cup break. Si Messi ang nakibahin sa PSG sang 2021 sa isa pa ka 2-season deal kag may option sa isa pagid katuig matapos gin-spend ang iya entire career kaupo na Barcelona.
ang 7-time Ballon d'Or winner ang nagkolekta sang 4 ka mga Champions League titles sang tuig 2006, 2009, 2011 kag 2015 sa Spain, kasubong man na pulo ka mga Liga crowns. Kagamoy ato sa balita sa Matag sang Sports, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa atong pangadugang nga balita sa hinampang, nagpauli naman ang mga delegates sa Bacolod City sang 3 ka mga gold, 7 ka silver, kag 7 ka bronze medal sa Batang Pinoy nga nagsugod sa Disyembre 18 kag nagtakop sa Disyembre 21 nga ginpatigayon sa Vigan, Ilocos Sur. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Coach Miguel Arca, ang 3 ka mga gold sa syudad ang lunsay nakuha ni Miko Villaran, residente sa Talisay City, apang estudyante sa Ramonito P. Maravilla Senior National High School. Nakuha siniya mga bulawan nagikan sa 110-meter hurdle, 200-meter dash, kag 400-meter hurdle. Suno kay Arca, wala ini nakahibalo kon pila mga participants sang syudad sa iban nga sports kay isang table tennis, swimming kag chess, apang sa athletics mayara sila sang 8 ka mga atleta kag 2 ka mga coaches. Sila nagtiner sa Ilocos Sur National High School kag sunod diri manami ang mga facilities kag wala gid sang problema sa accommodations. Ang local government unit naman ang nag-provide sang ilang pagkaon kay Limnon. Sunod sa iya natalana nga mag-compete si Villaran sa Asian Youth Championship sa Uzbekistan sa Abril 2023 bangod sa performance nga iya ginpakita. Ginkumpirmar man sini nga wala sang may ginpadala nga delegates ang probinsya sang Negros Occidental sa Batang Pinoy. Pasalamat din kami bisan paano nakakuha ang Bacolod City sang medalya. Courtesy sang athletics nga may 3 ka gold kag nakita ko sa tali may 7 ka silver kag 7 ka bronze. Ang isa ka silver dira is courtesy man gyapon sang athletics. 3 isa lang nakabata nakakuha mo na si Miko Villaran. Mo na siya nakakuha sa 3 ka gold. Ang kabayan sa pagpahayag ni Coach Miguel Arca. Kag sa balita sa entertainment, ginbali sang aktres nga si Cherry Pie Picache ang nauna nga report nga bulagay na sila sang kahagugma nga si Edu Manzano. Yari ang chika ni Bombo Cherry Grace Santillan. Nagpost si Cherry Pie Picache sang litrato nila ni Edo Manzano, kaupod ang iya pamilya sa tunga sang mga nagagwa nga istorya nga sila ang nagbulagay na. Antes ang iya nga post, ulihi nga nag-share ang aktres ang litrato o kon video nila ni Manzano sang Setyembre, gani na tingala ang mga netizens kag may nagagwa nga mga spekulasyon nga sila ang nagbulagay na. Apang sa bag-o nga mga pictures nga iya ginpost, makitaan sila ni Edo nga tuman gihapon kay in love sa isa kag isa. Una na nga ginpakigbahin ni Manzano kag Picache nga ini ang ila second chance at love. Matapos una nga nag-date malapit 2 ka dekada na ang nakaligad. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumong kabugusan natin yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Bernes, petsa 23 sa bulan sa Disyembre sinituig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 2 ka adlaw na gid lamang nabilin o kon 2 days to go before Christmas. Kakaroon standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report sa kanedisyon upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang sa naman niya Bombo News Analysis in padala sang aton baukod niya tagpalamati pagabasawan ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, pamalaklon. Nabilin nga mga inadlaw antes ang Pasko. Ang supermarket akon ginbisita. Agud sa liwat ako magapamalaklon panglot si Buena nga kinanglanon. Kag of course dala na ang mga pagpangumpra. Pulutson sa mga kabataan pang Pasko. Nami ginabi kon sila ang may pagabuksan sa tion sang Lot si Buena ato na nakaandan. Ako ang nakimot bangod suli sa akon ginalauman.
Ang supermarket nga akon ginkaduan, kadyutay na lang sang nagapamalaklon nga katawhan. Kaysa mga nagliligad sa mga tawo, ini ang napunan. Siguro kay tungod madamo na sang pwede nga pagabaklan. Ukon basi sa kwarta mga tawo ang ginakulang. Kaysa karon tuman nakamahal ang mga balaklon, ginauna ang importante nga kinanglanon. Sini nga Paskwa, malipay na kuntani kita. Bangod nagnormal na ang tanan, bangod sang pandemya. Apang bangod sang kabalahalon sang tanan, selebrasyon ang nagminerman. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Carlito Solidarios, sang Talisay City, Negros Occidental. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo